Mga puso, isa ka panibago nga bagyo ginamonitor subong sa sulod sang PAR o Philippine Area of Responsibility kag ginpangalanan nga Goryo. Uriinin na siplatan masobra 1,000 ka kilometro ang kalayoon sa nasidlangan ibahin sa extreme northern Luzon. May kabasugon ang hangin nga 110 kilometers per hour kag pagmadlos nga nagalabos sa 135 kilometros. Panakatungdan ang paghulag sini sa kadasigon nga 25 kilometers per hour. Base sa latest track sa PAGASA mga puso para sa Bagyo Goryo, wala ini ginalauman nga mag-igo sa anuman nga bahin sa Pilipinas. Posible nga iguon sini ang Taiwan kag mahimo magwa sa PAR sa Miyerkules sang gabi. Kung magpalapit ini sa Taiwan, wala ginadula ang posibilidad ng mabatsyagan ang epekto sini sa extreme northern Luzon ilabi na sa Batanes. Pwede nga may magbago gani magbantay sa updates. Wala pa sang direktang epektong Bagyo Goryo apang padayon ang pagluntad sang habagat, mapaang sa dako nga bahin sang pungsod apang may tsansa sa gihapon sang localized thunderstorms sa hapon o kun gabi. Base sa datos sa Metro Weather, may tsansa sang ulan sa bahin sa Aklan, Capiz, Iloilo, Antique, Guimaras kag Negros Island Region. Mabaskog ang ulan sa pinakalugar gani manginhanda sa gihapon sa baha ukon landslide.